Ilongga maswerte nga tagdaog sang 1 ka milyon ka peso sa Kapuso Milyonaryo promo sa GMA. Si Ninita Hobilia may nagaratsada nga balita. Isa ka Ilongga ang instant millionaire matapos ng ginapalaro nga grand winner sa 63rd raffle draw sang GMA Kapuso Milyonaryo. Ako si Estrella Haneo Milicoton, nagdaog sang 1 million pesos grand prize sa GMA Kapuso Milyonaryo promo 2015. Ako nag-a-star sa Barangay Sambag, Haro, Iloilo City sa edad nga 59 years old. Sa halos 10 katuig nga pag-intra sa GMA Kapuso Milyonaryo promo, ginsabat na gidman ang madugay na nga pangamuyo ni Manang Estrella. Every year ga-intragin ako sa pila ka pasakop niya nga Kapuso Milyonaryo. Damo ko entry, subong lang gid ang pinakagamay ko, mga sobrang 300 plus, ma'am. Pero mostly ko lapit tag 1,000. Hindi matungkad ang kalipay nga yan nabatsagan kay sa iya premyo nga mabaton, hindi lang sila masalbar sa kapigaduhon sang pangabuhi, kundi makahatag man ini sang bulig sa iya pamilya. Happy gid ako kay kuan gid ni Lord ang akon pangamuyo gin sabat gid. Kag pasalamat gid ako kay Lord kay nang bigado gid kami mo siling ko maintral na ako sa raffle sa Kapuso Milyonaryo kay basi pa man lang magabutan man ang ngalan ko, hindi ka man kapakot ng swerte mo. Gani mensahe ni Manang Estrella para sa mga pareho sini, hindi gid maguntat sa pag-intra sa Kapuso Milyonaryo promo sang Kapuso Network. Kamu nga mga nagla-intram da, mag-intraman kamo liwat, kay basi kamo man ang madason nga madaog nga milyonarya. Salamat gid sa GMA Kapuso. Nagpasalamat ako sa GMA Kapuso Milyonaryo nga nagda ako sang 1 million. Kag nagpasalamat ako kay Lord sa kitaasan nga ginhatag man ang akong ginapangayo sa iya. Madamo gid salamat sa tanan nga staff sang GMA Kapuso. Upod kay Arnold Abaygard, ako si Ninita Hobilia. Basta balita. Ratsada!